Nagpasa sang petisyon ng 5 ka barangay sa Dueñas, Iloilo sa ila alkalde nga si Mayor Robert Apama agud ipasarado ang L3RG Poultry Farm nga ginahalinan sang tuman kadamo nga langaw nga nagalapta sa pila ka bahin sang ila banwa. Lakip sa mga apektado nga mga kabarangayan amo ang Monpon, Pandan, Agutayan, Punong Grande kag Tipolo. Sa interview sang Bombo Radio kay alias Rodel, isa sa mga concerned citizen, iyagin payag nga nagapangayog gid sila sang bulig ni Mayor Pama bangod sa dako nga halit sang madamo nga langaw sa ilang nga mga pumuluyo. Sunod sa iya, makapila na ka beses nga nangako ang tag-iya sang poultry farm nga igamentenar nila ang katinlo sang ila negosyo apang wala na gid ini masunod. Ginpakigbahin man ni Rodel nga naanad naman sila sa baho sang ila palibot apang mas naglala na gid ang sitwasyon na subong nga mas nagdamo ang langaw halin sa poultry farm. Dugang paniya dapat gid nga masolusyonan o konsiraduhon ang nasambit nga poultry farm bangod nakabuya na ini sang pagsalig sang una nga kun maliwat pa ang pagdamo sang langaw halin sa ila farm, sila na mismo ang magapauntat sang ila operasyon. Ni nga harvest nila may 8 up to 11, so daw nagduging gid hasta 13 nga daw pira ka adlaw gid nga nagduging ang langaw. Amo na nga nagikuha naman ang pamuluyo, complain naman nag-ayo naman nga kuan kay Mayor, taga conscientious citizen nga nagareklamo man kay Mayor parte kadang langaw. Naguntat ni Sir sang kuan sang 25 naguntat naman iti subong nagibalik naman. Bayti si Mayor na lang ang amon di ginapan, ginaklamuan.